Pamilya sang tag-iya sang pansyon kung sa din ginhimo ang sensitibo nga video, ginpakamalaot ang akto. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginakondenar sang pamilya Sonido ang paglapta sa social media sang sex video nga natabo sa isa ka patio sa Santa Barbara, Iloilo. Ang pantyon sa diin ginhimo ang sensitibo nga video, ang iya sang bana ni Nanay Erlinda. Kasubo kag kaakig ang nabatyagan ni Nanay Erlinda sang nahibaluan ang natabo. Suno sa iya, wala pa isa ka tuig sang napatay ang iya bana kag kaangay nga ginbaboy ang pantyon sini. Dini tulo ko eh. No ano bla nga daw karbaw nga nagatem nga sige ka nga lutgot. Ako damak-damak bla. Ako ay naman na pagkalagahaw. Madumduman nga sa naglapta nga video, makita ang babayi nga kaangay nga naka-uniforme sang estudyante, samtang ang lalaki naman ang nakasuksok sa uniforme nga kaangay sang isa ka maestro, samtang nagahimo sang sensitibo nga video. Gilayon nga ginbaralan sang pamilya ang pantyon agud hindi na masulit ang insidente. Luyag sang pamilya nga makilala ang mga tao sa video agud mapasakaan sang kaso. Nen nagyos na kundiin kumadaka bla sa kaan kin kaso ay pabaydan ka dengag naman na to mo karaw ay gid bla. Oo, dapat na magpakalinong na siya. Pagkatapos, hindi lang ginabulabog mo, kundi ginabastos mo pa. Madumduman nga sa pagpangusisa sang Santa Barbara Police, nag-arkilala ang mga inisang apartment sa lugar agud maghimo sang video nga i-upload sa isa ka porn site. Upod Kiramal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.